sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga pangunang nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, nagkalamatay bangod sa dengue sa Bacolod, nagdangat na sa 7. DFP Bacolod ginpangabay kay Mayor Benitez ang dugang nga personnel kag fire truck. Sa balita national, hindi pag-require sa school uniform sa mga estudyante, ginaabi-abi sa mga manunudlo. Senator De La Rosa hindi magakooperar sa anumang investigasyon paghimuon sang ICC angot sa war on drugs ang anay administrasyon. Maayong aga Bacolod, mag-agabilugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hulyo 19, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ito po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang. Good morning sa ating mga ka-aksyon. Yes, may aga action boy. Kag sa mga ka-action tag, good morning and happy Tuesday. Yes, dali kay katulog. Makatulog Sa din imo ni nga Mayor. hunghungan. Perfect. Wow, hungan, telephone. Good morning mga ka-action. Tolyo ka day action Andres ang kanay. Look. Oh, sige, good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon sa nagamonitor na sa Facebook. Good morning sa inyo, no? Kag sa aton nga mga nagapangapi dira. Sa nagapangapi, sa nagapanindahan, sa nagapangisda dira, sa panting, sa aton nga mga tricycle drivers, sa naglain nga mga tricycle owners and drivers association, mga toda naton dira. Especially sa mga nag-monitor gidiri sa aton bara sa Barangay Handumanan, no? Good morning dira sa inyo sa Hutuda. Sa kaymigo tada Roberto Raposco Caraballo. Good morning sa inyo, no? Kag mayong aga sa sige, thank you gid, salamat gid. Aksyon Andre. Sa naga-monitor iya sa Facebook, please like, follow, and share sa aton sini nga FB Live, no? Wait lang. Sige, tamyawon ko lang ang mga naga-monitor man dira sa naglaylain nga kabanuhan na naton. Dira sa kay John Dexter Celis, maayong aga sa imo. Sa kay sa kay kasala mo no. Joseph Martin Yulo. Good morning. Yes, salamat gid. Aga ka pa nagbugtaw mi sa kay Joseph Martin Yulo. Aga pa nagbugtaw. Musta da si Congressman? Dennis Richard Tibor Roma. Kag kay Rochelle Fulgencio Susana. Good morning man. Sa kay Doy Arthur. Mayong aga man. Dara sa kay Francine Natalie Bautista. Sa Barangay Maaw. Uy, nagadamo na nga itong mga friends dira from Barangay Maaw, no? Good morning kuno sa Bautista, Monteras, Morales, Nimis family. Dira sa Maya Barangay Maaw. Daw nagadamo na sila ang follow diri sa ato, no? So salamat gid sa inyo dira sa taga Barangay Maaw, sa akong friend dira kay Karen Espileta. Morning man. Si Giselle Franco.
Good morning man dira sa imo sa Barangay Maaw. Sakay Kagawad Embong Jocampo dira. Sige. Standby na kita. Standby na. Standby sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 5, sa detalye na sa aton mga balita lokal. May dugang isa nga napatay nga na-record sa siyudad sa Bacolod bangod sa dengue. Suno kay Dr. Grace Tan, pamuno sang Bacolod CHO Environment Sanitation Division. Ikapito nga napatay sa dengue sa siyudad ang isa ka 11 anyos nga babae nga residente sa Barangay Granada. Ginpagnitan, ginkabig sa pamilya nga flu-like ang sintomas ng inbatsyag sa napatay, kagulihin na nga nagpa-check up. Nagpanugyan si Tan sa publiko nga dako mabulig sang temprano nga pagpa-check up. Sa record sang CHO, ang syudad ang may kabugusan nga 345 ka kasos ng dengue, nga 7 ang napatay tubtob ini sang Hulyo 9 nga datos. Mas mataas ang 202.6% ikumparar sa 114 ka kaso nga may duha nga patay sa pareho nga panahon sa itong tilikdan nga tuig. Na-record man sa CHO ang clustering sang kasos ng dengue sa 14 ka mga barangay, lakip na diri ang Mansilingan, Takuling, Handumanan, Alihis, Sumag, Tangub, Singkang, Villamonte, Kabug, Felisa, Granada, Barangay 14 kag Estefania. Ginpatag sa CHO nga nagakatabo ang clustering kung may duha kung may hindi magnubo sa duha ka kaso ng dengue sa isa ka semana o kung isa ka kaso sa kada semana sa sulod sang sunod-sunod nga duha o kung 3 ka semana. Ginpresentahan ni Chief Inspector Rodel Legaspi, City Fire Marshal sang Bureau of Fire Protection Bacolod City, kaupod ang BCFS Section Chiefs kay Mayor Albi Benitez, ang estado sang kanabuon sang personnel sa BFP kag mga fire truck kadungan sang courtesy call sa alkalde kahapon nga adlaw Hulyo 18, 2022. Sudo kay Legaspi, mayara karon sang 104 ka BFP personnel sa diin ang ratio abo ang 1:2,000, rason nga nangabay ini nga madugangan ang manpower sang BFP Bacolod. Presentar man ni Legaspi ang gin-propose nga City Fire Auxiliary Group training sa 61 ka barangays kag 20% sa LGU share ang pending pa approval halin sa Nobyembre 2021. Sa karon 4 pa lang ka barangay ang may CFAG. Tungod sa nagadako nga populasyon, nangabay man si Legaspi ang madugagan ang fire substation sa norte nga bahis sang syudad, dugang mga fire trucks kag ladder fire truck apparatus in kaso may matagas nga establishmento ang kinahanglan nga respondehan. Samtang nagsugod na ang validation sang Kunsa Negros Occidental Police Provincial Office bilang isa sa mga nominado para sa Best Provincial Police Office. Ang validation ang nagsugod ini kahapon nga adlaw Hulyo 18 kag tubtob ini sa buwas nga adlaw Hulyo 20. Sunod kay Police Lieutenant Judeces Catalogo ang mungkaroon ang concurrent spokesperson sang NOCPO pag-ausisaon sa NOCPO ang mga dokumento nga makapapatuod sa maayon nila sa nga performance halin sa Abril 2021 tudto sa Abril 2022. Kalakip sa mga areas nga usisaon sang validation team ang administrative kag operational accomplishments sang NOCPO. Preparado naman ang dokumento sang investigation, intelligence, operation, administrative sections kag finance o kag finance. Kumpiyansa naman si Katalogo nga preparado ang NOCPO para sa sining validation kay nagalaom nga mangin madinalagon. Palaligban pa sa Police Station 4 ang nangin motibo sa pagpatay kay Jose Eduardo Buot, 37 anyos, nagapuyo sa Rojas Avenue, Barangay 39, Syudad sang Bacolod. Si Buot nga mekaniko ang gintiro sang Domingo sang gabi sa tubangan sa shop sa Camonsil Street, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Ang biktima nakaangkon sang 13 kapilas igo sa pagluthang sa nagkalain-lain nga parte sang yalawas sa diin na recover ang 21 ka basiyo sang kalibre 45. Suno kay Police Major Richie Gohe, ang hepe sang Police Station 4, wala sang kontra ang biktima kag wala man sang record o kung wala man sang record angot sa illegal nga droga. Sa karon ginausisa ni Gohe ang isa ka persona nga nagpasaka sang kaso batok kay Buot matapos wala mahuman ang ginapaobra nga salakyan sa iya car shop. Magluwas sinilang tawon man ni Gohe ang CCTV malapit sa lugar nga gintiro ang biktima agud may baluan kung pila ka persona naghimo sang krimen kag ano nga klase sang salakyan ang ginsakyan sa pagpalagyo sang persona nga nagtiro. Mahatag ang amaya nga kontra sa bata ya hindi man droga sa
hindi man babae ko, no? Kasi according sa maya, kung tayo man yung drugs mo, sa babae naman according man kaya may siya mga tao. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Police Station 4, Police Major Richie Gohe. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginkumpirmar ni punong barangay Jude Salosada sa barangay 39 nga wala sa kanuman nga malain nga record sa barangay si Jose Eduardo Buot, biktima sa pagpanglutang sa Camonsil Street, barangay Villamonte sa siyudad sang Bacolod. Suno sa kapitan, mabuot ang pamilya sang biktima. Bangot abogado ang amay sini, isa ka anay empleyado sang Negros Veterans ang Iloy, kag anay din sa isa ka pribado nga kolehiyo ang lola sang biktima. Palayag sang kapitan, madugay naman nga wala nagatiner sa barangay 39 ang biktima, kang utod lang sini naga-istar sa balay sang ila ginikanan. Duwa pa sang kapitan, wala man sang kontra sa ila barangay ang biktima, kag ang ila sini nga pamilya. Wala makasungka sa Cabancalan City Police Station ang maestro nga nagtiro sa isa ka babayi sa barangay Orong, siyudad sa Cabancalan, nagligan niya Hulyo 15. Sunod kay Police Lieutenant Jumel Salarda, ang Public Information Officers ng Bacolod City Police Station, Hulyo 17 sa nakabaton sila sa impormasyon gikan sa pamilya ni Mike Bromo nga may plano ini nga mag-surrender. Ginapadulungan naman sa team ni Salarda ang posible ginpanaugan ni Bromo apang wala ini nakita sa kapulisan. Si Mike Bromo ang ginatudlo nga gunman nga nagtiro kay Jenny B. Ninyal, 38 anyos sang Hulyo 15. Pilason si Ninyal sa among krimen apang karon yara na sa maayo ang kondisyon. Samtang ginatagan sa awards atong tilikdan nga Biyernes ang 79th Infantry Masaligan Battalion matapos nakakuha sang pinakamataas nga proficient stage sa Army Governance Pathway sa kabugusan nga unit sang 3rd Infantry Division. Sunod kay Lieutenant Colonel J.J. Javinas, Commanding Officer sang 79th IB, si 3rd ID Philippine Army Commander Major General Benedict Arevalo, kag Colonel Manolito Montiel mismo ang naghatag sang Gold Trailblazer Award sa ilahanay matapos nakakuha sang 99.49% nga highest performance ratings. Dugang pa ni Javinas ang iniya kadalagan, nakatag sa inspirasyon sa hanay sa militar sa Northern Negros, ilabi na sa pagpatuman sa mga plano sa administrative kag operation capabilities. Isa ka bulan ang preparasyon sa Bacolod City Police Office antes mag-abot ang Tiyempo Muerto sa bulan sang Agosto. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, nagasaka ang crime against property sa pag-abot sa Tiyempo Muerto. Sunod kay Martir, sadto pa ginmando niya sa iyang mga hepe nga pabakuron ang police presence sa mga lugar nga madamo sang tawo. Ang kaso sa snatching, salisi, pickpocket, robbery kag akyat bahay ang nagataas sa bulan sang Agosto. Apang sunod kay Martir, may mga kaso sang robbery, hold up kag kidnapping ang ilan na sulbar sa nga bulan sang Hunyo kag Hulyo, kag panugyan ni Martir sa publiko nga mangin security conscious sa hindi mabiktima sang mga kawatan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 13 minutos na nagaligad sa tak na alas 6. Hindi pag-require sa school uniform sa mga estudyante, ginabi-abi sang mga manunudlo. Samtang Senator De Rosa, hindi magkooperar sa ICC, angot sa investigasyon sa war on drugs ang anay administration. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is... Okay. Dira sa kay amigo naton Melchor Melos. Good morning kuno watching from Bago City. Salamat gid amigo. Kumusta si Ma'am Luisa Luing Melos Mandra. Good morning, no? Kay Melili Oligo, good morning. Watching live. Ray Flores Baryoga. Mga mandra sa DSB. Atia Kim Eriman. Ay, ateng. Mga si Muteng. Good morning, sa Ate. December bla tagaan ko ni bla award. Tagaan ko ni Pascual bla si Ating bla. Kay ka very loyal gid Ano kay nga, Ating. ano nga agaan mo siya? Ano nga award na? Loyalty Award. Loyalty Award. Makita mo may balaan mo no? Ang mga daw ka-loyal bla yung mga mga kwanta, mga kaksyon, no? Balaan ta na iya kay makuna way takakita sang ibanda nga. Ha? Parang life. Amo ginang life Parang buhay. Wala ang life parang buhay. Way mo napilitay actually, no? Pero si ating ya amo na ni si ating ya pala-absent lang sa klase, pero ay absent niya. Mas present pa siya di sa aton sang sa iyang klase. Sa klase niya. Hindi amo tingaw. Makiganta na ni Lola. Makiganta ni Lola ni Ate Ngaw. Sige lang Ate nga, remind me on December. Na, nambalo mo siya nga, remind mo siya kung di nang imo nga award. Di nang imo Loyalty Award. Okay? Si Ate nga makita ko kay ginakalantaw ko sa mo ano hindi ko makita nga alam niya to ya. Hindi ko to makita ya nga kanya siya. Ari lang din si Ate sa aton niya. So dra mo na pamatudaan nga loyal gid si Ate. Nang tutuod bala nga ka-action gid bala no? Sige. Nga wala yung ginaka-copy-paste sa iya. Ay, sorry, T. Sige, Okay. Dito Kyle. What sa guro tawgon nga cute mo. Ikaw kadiri lang sa may tawgon nga cute. Dili siya nakita sa mga cute. Siguro nga mga personal. Sige, Ting, ha?
December, di ka malipating ha. Pag September pala i-remind mo sa... Pag whenever pala anak ka nating ha, remind ka na. Rose Ann Riman, good morning man. Ate, pwede ni si ate nga tagan tas ang coupon para maka-avail siya sa aton ruleta. Ay, gusto. Make sure mo ginting monitor kagid during that time. Tapos kumatagan siya sa kabalo gid nga monitor kasi mong may coupon then makadto di siya kag Coupon. Makadto di siya Matiyog ka sa ruleta. Yes. May mga prizes may cash. May 1,000 pesos. Isa ka sako bugas, cellphone, electric fan, mga ref kay bugat na. Sini ka dala sa tiya. Basta mga appliances. No? Marami dahil cellphone ni ko, gani kay SM ni ko. Di ba siya katiyog cellphone be na puro cellphone be na tupaan be. Ano ba yan? Wait, may mo bakla ta gid. Ano mo na ka cellphone na tupaan? Bakla cellphone. So abangan niyo na ma-start gid Action Boy by August 15 na. Yes, kay na sa DTI. Tantayin niyo na ang Action Radio, we will be giving out coupons. Yes. Sa aton nga mga avid kag loyal listeners. Tapos igabuton ta. Yes. Kung sino ang magabutan, makakadto di sa station para magpatiyog sa ruleta. Wakagway kaya. Kada patiyog mo ruleta, hindi ka magpuli nga wala ka sang dagon. Yes. So meaning, once na nagabutan ka, sigurado may dagon ka na. Wala takbalo kung anong dagon mo. Ang problema si ating, basi isa ka sako bugas yung daog. Amot ko madalaya. Ay, dulong ko saya. Dulong mo Dulong ko sa Mursaya. Uy, Duran na yan. Dulong ko saya. Amo ko na ikapalangga, basta loyal sa aton. Ay, sana. Wow, grabe ka palangga. Tinga, ginakabig ka na nga anak ni Boy D. Adoptahon ko na si Dayon niya. Sabag. Basta mo na sa mga Aksyon, bantayan nyo lang, ang mga mechanics na mga details in the coming days. Pamati lang, sige lang ka mo monitor kay i-announce na mo sila ang details. Yes. Basta ang importante is nagapamati ka, monitor ka sa Action Radio Bacolod, no? Basta magkagabot sa ngalan mo yan, sigurado kadto ka gidi. Kadto ka di, kay wala gid problema, may dagon ka gid, may dalon ka gid pauli. Bisan isa lang kalibo, pinakanubo isa kalibo mo. Pinakabisan isa lang kalibo, may dalon ka gid puli. Amo kami na plangga ang amon nga mga listeners. Kabay pa nga kami plangga man sa aton nga mga listeners, no? Namo na siya. True colors. Louie Aldas Senior, good morning man. Kay Faustino Capillo Navarro. Kay Teresa Linaha Kayaw, isa pa gini. Isa man Isa ka ano? Isa man din talagaan man. Talagaan man. Isa man din talagaan man. Ako na bala siya. Bongga. Dennis Nuestro. Tamo kasang ano ba shoulder? Tamo ko shoulder. Basta ko na basta makita ko nga daw ka loyal si mo. Woodfire Bacolod siya kay Dennis Nuestro. Action Boy, greet ko lang lang akong cousin, Action Boy, dara sa may Gimaras, si Manang Sheila May Estranero Villano. Good morning sa imo. Yes, good morning. Mga family ko dara sa Gimaras. Wow, see you soon basi makalagaw ko dara. Naglagaw ka to. Dason lang ako malagaw na kay si Action Boy kung maka-absent ako ganito. Gapurgait, gito di ka naman. Would like Action Boy kung maka-leave ka maka-action. Kaya kadako sang sala mo magbalik. So, sa family ko na sa Gimaras, see you soon. Good morning sa inyo, Dara. Some of them I have met already. Yes, of course. Good morning da sa kay Suzette Morales sa Barangay Maaw sa Fermina. Yes. Kay Migot Georgian Hunsay, morning man. Okay, sige. Wait lang. Giselle Hope, taga-Tsinda Conchita. Sige, standby na sa aton mga balita national.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ginpanumdum ni Vice President kag DepEd Secretary Sara Duterte nga hindi required ang pagsuksok sang school uniform sa pagbukas ng klase sa tanan nga pampubliko nga eskwelahan. Suno kay Duterte, tuyo siniagod balikawan nga mahatagan sang dugang nga problema ang kada pamilya nga may ginapaeskwela nga kabataan subong nga madamo ang nadulaan sang trabaho bangod sa COVID-19 pandemic kag ang mahal nga presyo sang mga nagapanguna nga balaklon. Sa namaluan ang pagbukas sang school year 2022-2023 ang patigayunon sa Agosto 22, 2022. Ginaabi-abi sang grupo sang manunudlo ang ginapapanaog nga direktiba ni Vice President kay Education Secretary Sara Duterte nga hindi pag-i-require ang kabataan nga magsuksok sang school uniform sa pagbukas ng klase. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahag ni Richard Dilangre sang Act Negros nga hindi na bago ang nasambit nga direktiba tungod ginapatuman na ini sadtong 2018. Sa piyak sini nagapabor naman si Langre apang mas ginaduso nga matagan pagtamod ang makinahanglan ni prioridad para sa mga manunudlo kaangay sa mga learning materials nga paggamiton. Hindi naman magkooperar si Senator Ronald De La Rosa sa anuman nga investigasyon sa International Criminal Court may kangtanan sang drug war sa idalom sang administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Ginhimo sang senador ang reaksyon matapos nagpangabay ang ICC sa Pilipinas nga magkomento angot sa ginaduso nga pagbukas sa investigasyon sa korte. May angot sa kontrobersyal nga drug war nga si De La Rosa among chief implementer bilang PNP chief sadto. Ginklaro ni De La Rosa nga wala siya nahadlok sa ICC angot sa issues ng drug war apang hindi sinluyag nga ang nagatuyo mag-imbestigar sa problema sa illegal nga droga sa Pilipinas ang wala sang ihibalo kung ano kalala ang sitwasyon sa pungsod. Ginpahayag sa Octa Research Group nga nagsaka ang positivity rate sa Metro Manila tubtob Hulyo 15 nga record lakip na ang 5 probinsya sa diin naglambot sa 20%. Ginpahayag ni Octa Research Fellow Guido David nga ang positivity rate sa NCR ang nagdasig sa 12.6%, mas mataas ang 10 o konsang sa 10.9% sang Hulyo 9. Ang positivity rate ang naga-refer sa percentage nga sang ginapaydalom sa test nga mga tawo nga nagapositibo ang resulta. Ang mga probinsya nga mayara sang very
very high nga positivity rate among Aklan 31%, Laguna 22.5%, Nueva Ecija 22.9%, Pampanga 23.5%, Tarlac 27.5%, kag sang Domingo ang pungsod ang naka-record sang 2,650 ka mga COVID-19 infections, ikaapat kasunod-sunod nga adlaw nga naglapaw sa 2,000 ang kaso. Mayoriya sa mga kaso ang nagikan sa Metro Manila, ginsundan sang Cavite, Laguna, Batangas kag Rizal. 44% sa mga Pinoy ang wala magustuhan ang K-12 education system sa Pilipinas. Sa survey sa Hunyo 24 to 27, ginapakita nga 25% naman sa 1,200 ka respondents ang somewhat dissatisfied sa education system, kag 19% ang truly dissatisfied. Ang 44% nga dissatisfaction figure, ang 16% nga mas mataas kumpara sa survey ng petigayon sa Setyembre 2019. Sa din ginapakita nga 28% lamang ang wala magustuhan ang K-12 system. Nagpasaka sang kaso ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP batok sa isa ka persona nga nag-post sang video sa social media ginasunog ang 20 pesos. Sunog kay BSP Strategic Communication and Advocacy Managing Director Antonio Tony Lambino II nga nadilian ang pagsunog sa kwarta kag naka-file na sang kaso ang BSP kag PNP. Una na nga nag-post sa isa ka wala may ngadlan nga netizen sang video nga ginasunog sini ang 20 pesos nga kwarta kag gin-upload sa TikTok. Ginpahayag ni BSP Senior Investigation Officer Attorney Mark Fajardo, ginpanas na ang mga video matapos ginpakamalaot sang netizens kag nibaluan naman ang lugar sang uploader. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Morning anay dra kay RJ Mira. Oy migo, nya ginagreet lang ko no, nya greet please sa kilala namon nga wala nakainom kagabi. Ay. Mayo siya kay wala sa kainom, no? So ginagreet da ang kilala ni RJ Mira nga wala nakainom kagabi. Nakainom sa ilimnon, makalubog ilimnon na. Kay kung tubig delikado niya kung sa kainom basi ma-dehydrate siya. Correct. So ano? Napamati-matian niya. Joshua Bia, sige morning sa imo dra, amigo. Cora Hoven, nga taga Banwa sang Kawayan. Good morning man. Norma Torreblanca kag Christine Siloso, good morning. Ana Sinoro, Andrea Amanda Jaime, madam, good morning sa imo. Turco Jonko, good morning man kag kay Che Zamora. Happy birthday kay Sheila Veraguas Roma sang South Bay, Bago City. Sheila Veraguas Roma, happy birthday sa imo. Kag happy birthday man Action Boy kay Attorney Cesar Beloria. Oy, attorney, happy birthday. Ay, happy birthday gid, no? I-text mga ko na ko siya, message lang ko. Marcy Rombines Junio, good morning man, classmate. Standby na kita sa Aksyon report second portion. Upod Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.